Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Gani Republica, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon ba mayong gabi sa aton mga listeners sari at ang naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Hulyo 7 tuig 2021. Layo-layo na si Iwong ato na sa Guangxi province no sa China. Nagapabilin sa gihapon ng influensya sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCC nga nagaapekto sang magalumon nga kalangitan sa Palawan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. May dala lang ini lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob subong man sa Mindanao na sidlangan kag sentral sang Kabisayan. Ang iban nga bahin sa aton kapungsuran kag Metro Manila nagapabilin nga maayo ang tiyempo may pag-umguom sa gihapon ng ila kalangitan. Basta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob. Halin man ini sa gihapon ITCC ginaugdan lang sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon kag sa iban nga bahin sa aton pungsod parihas ang forecast wind kag coastal water condition nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin kag may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Ang Northern Luzon halin ini sa direksyon na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan ukon east to southeast, while sa iban nga bahin sa aton pungsod halin naman iya sa direksyon na sidlangan pakadto na minhan na sidlangan ukon east to northeast. Ang diri sa western seaboard sa Kabisayan, diri sa nakatungdan sa Kabisayan, lakip na ang siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Nagapabilin nga maayo-ayo ang tiyempo naton. May pagulugal-uman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idulot lang ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob. Napaidalong kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na sidlangan pakadtuman namin na sidlangan ukon east to northeast atong mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan kalmado, walang kagale warning advisory nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-apyas sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Kag alas 11:14 sini nga
hapon. O kon karon sa gabi, ang taob naton 0.8 metro ang kadalumon, ang hundas alas 4:40 sininga hapon nga may takos 0.1 metro ang kanabahon. Alas 5 o kon alas 6:10 dugay-dugay. Panah nagtunod na siya ring adlaw alas 6:10, magabot laking siya alas 5:28 buwas sa aga. Kagari kita 24 asa 31 degrees Celsius. Si Vulcan Kanlaon Action by Vulcan Kanlaon nakarehistro ini siya 13 ka pagtayog sa palibot volcanic quake. May ginbuga ini siya nga aso, no? White steam laden film nagtimbuok ini sa 500 metros halin sa Iyagwab o kung baba kag nagkulap ini siya sa direksyon naaminhan nakatungdan kag nabagat na nasidlangan, no? Nagapabilin ang iyang slight deflation sa palibot sang edipisyo ni Vulcan Kanlaon kag may takos ang asupre o kon sulfur dioxide 850 ang tonelada sinilang sang tinalikdan o kon kagapon nga adlaw pita sa isang Hulyo. Sa earthquake information, way kita may makita diri nagtayog sa aton Negros Oriental ug Negros Occidental. So maayo nga aton dalagan sa sulod sang 24 oras sang aton pag-obserba sa earthquake information. Amo ni lakat ang aton nga tiempo kay Vulcan Kanlaon ka earthquake information sa aton monitoring and alert warning section. Matulot tawhay palibot ta. Okay gid. Mayo. Sir Gan, salamat, may gabi. Okay, welcome. Thank you, sir. Okay, matulot tawhay mga palibot na mga kaaksyon, ano? Sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi upod sa aton nga forecaster from PDMP mga kaaksyon, Sir Gani Republica. Pero temo na nga aton nga reminder sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kagabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55 sa buong adlaw. Yari na kita sa Miyerkules, Hulyo 7 na 2021. Bukas ng aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Sa ato naman nga live mga kaksyon dira, basi tingala kamo dira kamo na kadto sa This Is My Life nga kuha naton nga page mga kaksyon. Kay dira kami nagaagi subong, no? Paki-share lang para maglaptang aton sini nga live sa sini nga mga tiniyon. 2 to 3 liners lang sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na Top las 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Anong bala nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Kansilado ang kuntani pagbisita ni PNP Chief Guillermo Eliazar diri sa Nokpo kag BCPO sa palaabuton nga Sabado, Hulyo 10 mga kaksyon bangod sa classification sa aton sining quarantine status sa pandemya mga kaksyon. For the first time kuntani nga magabisita sa diri sa aton to check sang kapulisan niya diri sa probinsya kag Bacolod. Ti pa matigayon na ti inano muna kay mayara sa mga restrictions nga dapat sundon. So ti paabuton ta kon sano siya makabisita diri sa aton. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon, wala gyapon untat man, no? Ang buy-bust operation nga kahanabo dira sa syudad sang Silay. Sinigid lamang ho mga lapit 90,000, mga 80,000 masubra ato ang nakuha na naman nga balor sa ginapatihan Shabu gikan sa duha ka mga persona. Aksyon Firing Line. Sa syudad gani sang Talisay, 60 anyos nagabiligya pa sang illegal nga droga dakpan man. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sila nga pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod, suno sa kapulisan, nadula na ang panahor nga illegal ba nga hayalay,
bukis mga kaaksyon kag ang Daily Double according sa PNP pero ginbuslan naman sang hantog tag tumbo. Firing line. Ining mga hantog kag tumbo do ka okay malang niya. Do di ka manibug at kaya kay kung kisa makit-an tanida sa mga terminal sa tricycle bla, mga e-bikes naton, mga tricycle naton, ang ilan ni palipas oras while waiting sa ila pasahero, piso-piso kag 2 ka pisos ining ulo hantog kuan lingaw-lingaw pero ining mga high alay bukis kag Daily Double ya pala nga buhian giniya. Action. Firing line. Nga wala sa mga lisensya blati suno sa BCPO daw ay na nabati diri subong hantog kag amo ni tulotumbo skilid sang dalan amo ni ang naga-uso man subong. Action. Firing line. Ang iban nga balita diri sa Bacolod City Government Center according iya sa EOC wala sang walk-in gid nga nagakatabo dira sa mga vaccination program subong sa gobyerno sa mga malls naton diri kag sa mga barangay mga kaaksyon nati mayo man kag ginaimbestigahan nila ang ginaligar may ara sang panukot sa pag-vaccine mga kaaksyon. Uy, abi ko didto lang sa Metro Manila pero diri subong ginaimbestigahan pa sang EOC atong nagpost dira sa social media daw ay managa-kooperar. Action. Firing line. O kung ano ini kag sin-o ato ang nagapanukot nga ini. Dapat kung mag-post da isugid na lang para madakpan gilayon kag mauntat ni kay nga ang bakuna libre. Action. Firing line. And karon man diri sa Bacolod ginapanugutan na nga maka-vaccine ang Bacolod City Government mga kaaksyon sang mga A4 kag A5 nga kategorya sang dapat bakunahan. Bi-check na to ni karon abi kun mga ano ini sila. Action. Firing line. Ang mga balita na naman iya gikan sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay target sang NEGOC o Negros Occidental sa mga Negrense nga mabakunahan kontra COVID-19 yara pa lamang sa 5% mga kaaksyon. Bauti kalayo-layo pa no? Kaya ti ang taos Negros Occidental more or less mga 1.6 million mo. No? Ti kon mag 70% ti mo iya dako-dako man. No? Dako-dako nga balakunahan diri sa aton sa Negros Occidental. Action. Firing line. Sige, amo na mga balita lokal kag diri sa Bacolod subong sako ang ila siring kuano sako ang ila siring buho sa mga dalanon mapagbag-o sa mga semento na dira sa may Ernay Street to Barangay 40 base maka-eksperyensya kamo sang heavy traffic mga kaaksyon may ara sang kuan dira subong may ara subong da sang trabaho sang semento. Action. Firing line. Sang dalan ginasimentuhan or ginapabag-o ang mga dalan mga kaaksyon. Action. Brian Borden. Action. Firing line. Ay balikan taman karon ang aton sining running story dira sa Barangay Tangob kay si Barangay Kapitan Noli Villarosa kuan tagid sang iyang statement man karon no kay ang tanan nga istorya na mukmok kay Barangay Kapitan Villarosa mo ti pamatian taman siya subong para makapahayag man sa iya sining nga bahin kag para maintindihan man sang mga tagreklamo dira sa Barangay Tangob mga kaaksyon. Firing line. Kaya pisar nga suspendido ini siya subong pero may function mangyapon ni kiti mabalik man ni siya kapitan gid sa masunod nga mga binulan kay whether he like it or not ang iya sining suspension matapos gid niya ti mabalik gid ni siya sa pagkakapitan. Siya naman ay maatubang sa tanan nga mga reklamo dira. But tonight, ginakalipay naton nga mahatag siya sa iya komento sa aton sini nga pagpangalagad para sabton ang pila ka mga palamangkutanon dira sa Barangay Tangob. Action. Brian Borden. Action. Firing line. La City 2, Action Radio, Philippine Standard Time, mga kaaksyon. Ariya mga balita sa national ti ang aton sini nga update sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Subong adlaw na dugangan na naman sang 4,289 no naganubo-nubo na gid man siya no kabay pa nga mangin padayon ining pagnubo sang COVID-19 cases mga kaaksyon nga subong adlaw nagdulong ini sa 1,450,110 ang COVID-19 cases na sa Pilipinas pero ang aktibo nagapabilin sa 47,519 kag ang naka-recover 1,377,132
kagang patay 25,459. Action firing line. Nagauluosmon na gid man ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Kuan malang ni mo social responsibility malang na di mo. Ina balang tagsa-tagsa sa aton dapat nga may ara kita sang responsibilidad sa pagpatigayon sang ginatawag social distancing naton dira, paggamit sang face mask kag ang face shield, health protocol ang kinahanglanon suno sa mga eksperto para mas ma-down pagid ang pagdamo ni COVID-19. Action firing line. Samtang istorya bakuna mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte nagpaandam subong ho sa mga tawo nga may ara sang buko nga maghimo sang tinunto sa pagbaligya sang bakuna nga dapat aristohon, dakpon kag kasuhan. Action firing line. Amo ning paandam ni Presidente Rodrigo Duterte matapos iya ngati didto bala nagkahinabo dumduman niyo tong nurse nga nadakpan didto sa Manila City mga kaaksyon ngati nagbaligya sang milyon-milyon nga bakuna iya ho nagkaladakman kag may duha pa to siya ka upod pero tigin klaro ato sang Manila City Hall mga kaaksyon ni Mayor Isko Moreno nga ang atong Sinovac vaccine hindi nagikan sa ilang LGU. Ang pamangkot diin ato halin. Action firing line. Amo na subong ang pantayon nga ginaimbestigahan sang kapulisan, otoridad, NBI didto iya sa Metro Manila kag suno kay Presidente Rodrigo Duterte ang bakuna wala ini ginabaligya. Rason nga hindi man kamo dapat magbakal kay libre pa ini sa sining panahon. Action firing line. Ang ginmono tuya nga baligya anay bakuna Pfizer ato sa maabot nga bulan sang Setyembre o Nobyembre ang Pfizer base ma-commercialize na bala mabaligya na maligya na sa commercial negosyo pero depende na sa ilang production dito sa ilang ginhalinan sini mga kaaksyon pero inatanan ang kabalokay ni nga mga bakuna subong suliton ta mga kwan pa lang ni emergency use authorization palang ginauyatan nila, no? Amo na ginatawag nga emergency use authorization. So hindi pa siya pwede mabaligya sa merkado. Action firing line. Amo nang pagklaro dira sa Bacolod may mga report nga inang nagpabayad sang amo ni ay di ka mo maglahog-lahog kay presidente nagmando na sa kwano sa kapulisan, otoridad nga usisaon ini mga reports nga nagdangat didto sa iya opisina sining bulobaligya sang bakuna mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita didto iya sa national balik kita gamay sa kuan naghugpaas to nga si -130 nga ang napatay subong ti mga 53 na lakip ang 3 ka sibilyan. May mga kuno-kuno kapag duda ang kalabanan nga posible overload ang nasambit iya nga eroplano kun nga ang naghugpaas ato didto sa Patikol, Sulo. Nagligad nga Domingo sang udto mga kaaksyon. Firing line. Pero sini nga adlaw may pagklaro diri ang Philippine Air Force nga suno sa ila wala sang overload nga natabo kay ang pinaka-maximum nga karga sang eroplano 120 ka persona. So ang sakay lakip na sa ila sini nga mga sang piloto kag mga crews mga kaaksyon ara lang sa 96 meaning ang mga mulo minimum wala kalambot sa maximum ang mga pasahero. Rason nga suno sa Philippine Air Force ginapanindugan nila nga wala sang overload nga natabo mga kaaksyon. Firing line. Kay sadto pa man ginapatigayon gininilaya ang safety transformation for enhanced performance and persecution mga kaaksyon o preservation o ginatawag nga step up program sang PAF o Philippine Air Force sa tanan nga mga gamit nila before mag-perform mga kaaksyon galiti aksidente. Action firing line. Pero suno iya sa Air Force diri Philippine Air Force baga patigayon gid sang investigation rather ang hanay sang otoridad kag may pila ka mga bagay-bagay nga dalon didto sa Amerika agod ipaimbestigahan kung paano
nagluntad ang nasambit iya nga paghugpaas sang C-130 nagligad nga adlaw. Action firing line. Pwerte, no? Anyway, sige. Ang iban mga kaaksyon dito, mga babayi, mga major, police major, bagong graduar ang iban. Oo, mo palang to pagsalang kung tani sa ila kaugalingon, halin sa ila sining training, sa gusto na magagwa sa field mga kaaksyon, tidira pa lang mismo ginutas na ang ila sini kabuhi. Action firing line. Gina-question pa kung tawgon balas lang nga hero o kung hindi, gina-question pa na, duwaay naman. Once gani nga nakasulod na nada sila, part na sila sang aton sining nga mga soldiers naton sa Pilipinas, nakapangalagad man sila o kung wala pa, kay ti mga baguhan, hero na sila naton, kay ti ang paglakat pa lang nila pakadtoto, ang padulungan nila tuod prangkang istorya, gamo mo, lugar nga magamo nga dapat nila ipacify. Galing kayo na lagi na question da. Dapat respetuhon tali sila. Action firing line. Oo, dapat respetuhon tali sila iya mga kaaksyon. Kaluloy lang sa mga pamilya nga ginpang bilin sining nasambit nga mga biktima kag mismo ang mga biktima nga bag-ong graduate ang iban. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon didto iya sa national ariho ginpalayag subong mga kaaksyon sang gobyerno nga naglabot na sa 98.78% o kon ang value niya sini sa kwarta sang gobyerno 16.24 billion pesos ang nagastos ang gobyerno sa Anti-Insurgency Task Force nga natugya na sa Local Government Unit or LGU. Action firing line. Ining ginpalayag ni DILG Secretary Eduardo Anio mga kaaksyon sa diin ang ining nasambit nga ilkak bala ining padayon nga pagpauntat kag paghatag development sa mga kabaranggayan nga inang mga barangay may ara sangin aligar presensya kag ang iban dira nalaylo na nga mag-upod sa grupo sang NPA kag anuman nga sang terorista. Action firing line. Sunod diri kay Anyo, 2,276 ka mga proyekto ang gindulot sining 16.4 billion pesos sa 812 ka barangay diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line. Nga nagpatigayon iya sang development sang ila sining nga barangay. Ano bala nga mga proyekto ang nagdangat sa sining nga mga barangay nga ginmono ni DILG Secretary Anyo? Amoning mga farm to market road mga kaaksyon, no? May 926 ka mga barangay o kon may ara sang may ara sang farm to market road, may ara sang water and sanitations, health stations kag mga school buildings ang ginpang tukod sang nasambit iya nga pundo nga gin-provide sa gobyerno sa idalom sang Anti-Insurgency Task Force sa mga LGU. Action Brian Borden. Action firing line. Ang iban nga balita sa national mga kaaksyon, are, no? Liwat nga nagpagwa sang statement si Presidente Rodrigo Duterte against Manny Pacquiao kag former Senador Antonio Trillanes IV. Action firing line. Ambalya si Trillanes kag Pacquiao palariho lang nga uhaw sa puder. Sa nagaginawa lang ini sila kag ining sa mga panahon nga ini suno ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon pareho kay Trillanes nga ginakusar sang 6 billion pesos si Senador Bongo nga mayara sang anomaluso nga transaksyon sa iya sini pamilya nga nakadaog sining nasambit iyang paghimo sa mga proyekto dito sa Davao kag Davao Region. Action firing line. Hambal ni Duterte, sugid na ni si Trillanes. Ginahangkat siya ganit debate ni Attorney Salvador Panilo Wayman, no? Siya kung gusto ganila anytime. Action firing line. Ti galing kay kung dalon mo ni sa debate ang mga kaangay sini nga mga akusasyon, way gida sang may nagadaog sa dulo debate nga ina. Pero kung dalon mo ni sa korte, ti mapamatud-an diri kung sino ang nagasugid sang matuod mga kaaksyon.
amo man tong kay Pacquiao ti kinanglan gid man to anay paagi sa deliberasyon, ipaagi rather sa diskusyon sa Blue Ribbon Committee atong 10.4 billion pesos allegations ni Pacquiao sa social amelioration program sa gobyerno nga wala na tigayon panghatag ini. Action firing line. Tilang tawon tanan makaksyon ang amo sini nga mga aligasyon kung ano balang pasingadtuan sini kabay pa nga magwa diring kamatuoran kay makabenepisyo sini amo iya ang pumuluyo mga kaaksyon. Aryo nakayuhoman kita sini nga balita ining isa ka kongresista didto pala sa Kwan, kongresista sa Iloilo mga kaaksyon, si Congresswoman Jamjam Barunda. Oo, si Congresswoman Jamjam Barunda, kay ini siya makaaksyon, isa lang sa mga nagtambong sa ginpatigayon nga gathering event sang Bureau of Fire Protection sa nagligad nga mga simana sa diin, ginadumilian ang gathering didto bangod yara sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo. Isa ining si Barunda ang nagtambong didto, ti nakabayular ini siya. Ginpapanaogan sang mando gikan sa City Legal Office ang Iloilo City nga dapat si Barunda kay nakabayular gid man siya, dapat nga mag-render sang iya sini nga community service mga kaaksyon. Action firing line. Ahay ang congresswoman way nagbalibad So, mga community service ko, ti suno sa report, ginbalhasan gid siya kuno ha. Kung ano man nga community service ina, di ko na lang napagihambal sa inyo, basta nagtrabaho gid siya, ara ang litrato niya. Action firing line. Amo na yang mga opisyal sa gobyerno nga kon nakasayop gid. Kon nakabayular sa laye, dapat nga tumanon kung ano ang mando sang laye. Action firing line. Ini naka-gain sa subong sang simpati sang taga Iloilo to, kung ano nga distrito ini siya. Kaya tiway siya naghuya-huya, kagway nagkataka nagtrabaho siya sa pila ka oras sa community service, kaya ti aminado siya nga nakasayop gid man siya sa pagtambong sa nasambit iya nga mass gathering. Action Brian Borden. Action firing line. Congressman congresswoman dito sa Iloilo. Okay, gamay lang nga update sa aton sa kuano NBA Finals sa Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns kay namang action game 1 sa best of 7 series ini mo ang hampang nila. So game 1 kaina ginluto sang Phoenix Suns mga kaksyon ang Milwaukee Bucks sa score nga 105-118. Action firing line. Halos kompleto ang mga players galay kiti amo na bilog ang bula, no? Bilog ang bula makaksyon. So puerte nga binalbalanay kaina bisan diri sa live coverage sa Action Radio Bacolod, puerte nga binalbalanay ti subong tungli ang live. Kag congratulations. Pilang nagdaog Action Eden sa tag 300 anom ka persona Action JM o kon tatlo lang. Oo, kay daw bati gina tatlo. Oo, wala sa may nagdaog sang 500 kay mabulubudlay gid man tuod pakton mo ang kwan mo ang final score mo iyawan kada pero kung gatulo testing ka man lang way gina problema. Action firing line. Ti congratulations sa nagdalalaog sang tag 300 pesos anom sa nagapamati sa radio sets. Anom tatlo sa radio sets kag tatlo man sa aton nga FB Live. Ba, grabe no? Pero ti ina maayo gid na no, mati-mati kalanda, text kalanda, anong pamangkot nila, may 300 pesos ka na mga kaksyon. Na-enjoy ka pa sa duha ka mga sportscaster namon di Action Boy Duran kag Action Art Tayhupon, na update ka pa sa NBA Finals, may 300 pesos ka pa din ka pa imo naman. Action firing line. Bantayin nyo at tangin ninyo sa Biyernes no, ang Game 2. Friday mga kaksyon. Kay dira basi kamo naman ang magadaog. Congratulations kita. Last year ti Jesse Shet in Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Diri kita sa lokal mga kaksyon, kay kundi bakuna gid subong ang ginahalos tutukan sang tanan-tanan bisan diin ka kumadto. According niya sa Okta kag mga pila ka mga report subong,
nga ang pungsod Pilipinas ara na kita sa low risk nga ginatawag kon COVID-19 ang paghahambalan. In short, naga-die down ang numero sang kaso ni COVID-19, which is mga kaksyon tonight kung mabatian mo ang hambal ko, daw malipay ikaw kag grabe nga pasalamat naton sa mahal nga Ginoo kay dugay ng handom ta, lapit na duha ka tuig ang aton sini nga pag-antos ni pandemya kag damo na ang nagahandom nga gusto ko nakakason ang face mask sa akon sini nga ilong kag baba. Hindi na ako gusto mag-face shield kay gahalalapo na ako. Gusto ko na maka-embrace ang akon nga mga friends, sa mga kilala, makakamusta. Kay ang ano tawag sini Action Eden, face to face tawag sini no. Nga mo sinibla, kumo to kumo. Do ka sa uagi di kumpara mo sa seconds, no? Kag amo ning porte nga handom sang aton nga mga politiko subong nga wala na pandemya para makahakos-hakos sila sa mga ilintuon nila nga butante. Action firing line. Kilapit na lang ang eleksyon. Now, hambal sang mga eksperto, labi na gito sa Okta Research, hambal nila, bisan low risk kita subong, hindi kita magsalig. No? Kaya nga, may mga variant nga bago like sang Delta variant nga ini, may Lambda, may ara pa to sang, basta apat subong nga, lipatan ko lang ang duha pagid, no? Oo, may ara halin sa India, halin sa Peru, halin sa Brazil, may Brazil pagkikita, may isa pa ginto. Nga, ini sila, medyo delikado man ini mga kaksyon. So, sunod diri sa Okta Research, hindi lang kikita anay magkumpiyansa gihapon. Apisar, nga lapnagon subong ang vaccination program sang Pilipinas, pero bisan gani nga 100% or fully vaccinated ka na, hindi ka pa garantiya nga hindi ka matapikan ni COVID-19. Although nga gamay ang numero or percentage nga maigo kagid sang COVID, pero mas mabudlay man sa gihapon. So karon mga kaksyon, suno iya sa mga eksperto, nagaamat-amat palang gid die down. Pero sa mga Visayas kag Mindanao, like diri sa aton sa Bacolod kag Negros na dalahig kita, nagasaka di ang numero sa aton. Dito sa Luzon, subong ya, naganubo-nubo, pero diri sa aton niya nagatubo ang numero sang kaso di. Isa sa rason kun nga jutay ang bakuna di Action Eden nga nagaabot sa aton ikumpara to sa Luzon area. Ang nabatian ko pag nabasa ko nga balita, ang pinakasubo nga lugar ang probinsya Action Eden dito sa may Batangas. Siniga Alboroto nga si Taal Volcano Blasubong. Abi mo Action Eden, pila ang bakuna nga abot sa ilato? Way kalambot 10,000. Action firing line. Na ato na nato dapit sa Luzon area ha. Pila na lang naka-oras tong biyahe pa kadto to. Mayo-mayo pa kita diri kay damo pa diri sa aton. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaksyon, according sa report, kundi nga bira-bira subong vaccination aton diri nga gobyerno sa A1, A2 kag A3, no? Pero sining hapon nahibaluan ko nga ginhatagan na sang green light ang syudad sa Bacolod o kon go signal nga pwede na maka-vaccine or naka-start na gani guro sang A4 kag A5 nga mga utod naton diri sa syudad sang Bacolod. Kon ano ini nga mga kategorya makaksyon, kon sanay o ini sila, hindi na ko gusto magpanguna. Kay gusto ko si City Administrator and EOC Chairman nga si Madam M. ang maghambal sini. Kag ano ang dapat nga himuon sa mga A4 kag A5 naton dira para maka-line up kamo kag mahatagan sang chimpo nga bakunahan kamo kag information. Amo na ning ginapangita sang kalabanan mo nga mabakunahan ang mga utod ta nga yara sa kategorya nga A4 kag A5. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have EOC and City Administrator, former Councilor M. Ang. Ma'am, good evening. Good evening, Action Brian. Ngayong gabi man, so tanan nga nagapamati. Subong nga gabi. Yes, ma'am. Salamat sa time. Apisar nga masako kamo, ma'am. Anong bagong information for Bacolod non, ma'am, regarding vaccination kiti sa nagligad to? Nagabira-bira kita pang bakuna sa A1 to A3.
But this day, na ideya ako nga may ara na sang A4, A5 or naka-start na kamo ma'am? Anong sitwasyon? Yes, actually, tungod nga nadala kita sa ginatawag na NCR plus 10 na priority areas for vaccination, gina-allow na kita sa DOH na mag-move ahead sa aton prioritization framework kag pwede na kita makabakuna sa mga nabilong sa priority group A4 kag A5 action bright. Okay. So may clearance na ina sa aton nga DOH kag NIATF. Maghambal kita A4, A5, ano ni sila ma'am nga mga individual ma'am? Ang A4 action bright amo ni silang mga frontline personnel in essential sector. Okay. Kag ang A5 naman niya poor population. So, amo ning sa mga barangay, ang mga mauna ni sila action drive than the rest of the population. Amo ni sila ang mga ara sa idalom sa listahan ng DSSD bala or DSWD na nasa National House Targeting National Targeting System naton. Okay. Na under poverty line. So, amo na nga qualified sila for vaccination. Mas mauna sila sa vaccination prioritization natin. Amo ni sila ma'am ang mga miyembro sa mga 4-piece abi mo na sila ma'am? Correct, yes. So, okay. may system na sa pag-identify sa ila sa aton National Household Targeting System. Tanan nga nag-avail sang programa sang gobyerno abing mga Forest of the Poor ma'am, para klaro pa gid ano? That's correct. Yes, that's correct. Nabilong sila sa A5, ang A4 gani ma'am sa mga trabahante. Damo sina. Yes, that's right. Amo ni sila mga trabahante naton nga nagagwa adlaw-adlaw. May mga direct contact man sa sa mga madamo nga tao, no? Usually para na sila sa mga ulubrahan nga dense ang density madamo wala tao pirmi nga kung sa diin ang ma-expose sila, that's why nga kinanglan sila itagaan man sa priority sa vaccination. So ma'am, anong sistema sa ila sining pagpabaksin ma'am? Di same nang gihapon kung paano to makapalista dira online, tawag or anong sistema? Same na gyapon action bright kinanglan registered sila, nakarehistro sila. Kung nakarehistro sila online, well and good. Kung hindi sila, wala sila access sa internet or wala sila mga device or gamit para nga parehistro sila sa online registration, pwede sila kakadto sa mga barangay. Sa ato ng mga barangay hall or sa barangay health centers para mabuligan sila nga makaparehistro, Action Brian. Di kalabanan, gini sa ila, guro, medyo mabulubudlay sa mga ulo online, no? So, feel free na lang nga mag-contact kay Kapitan o kay Purok President, guro ma'am, no? Para ma-relay sila dito sa barangay hall mismo, ano? Yes, that's correct. Dito na lang sa barangay hall, magligan sila para nga at the same time action bright since supong may ara kita mga vaccination sa mga barangays, may schedule, makasulod sila dayon sa schedule. Ti mo nang Mayo mas dasig ina, no? So, saan o gani mas start sang A4 kag A5 ma'am o kung naka-start na? Anong sistema? Actually, sa buong action bright, allowed na ang A4 and A5. It was announced already 2 days ago sa meeting sa mga mayors kag mga governors sa central office ng DOH at the same time araban ng NIATF na representative. And it was confirmed na tungod ara kita sa NCR plus 10 na priority area for vaccination, allowed na kita mag-proceed sa priority A4 kag A5. Pero ano ma'am, kumusta ma'am? Before pa naman nga ginhatagan sang go signal nga magbakuna ang bakulod noon sang A4 kag A5. Man-check yun na ma'am kung may nakapalista na daya before pa nga hindi pa sila pwede pero nagalinya na sila. Baga gusto na nila pero hindi pa pwede nga nabilong sila sa sininga kategorya. Yes, in fact, damo man sang nakaparehistro na gani nga ara iya nabilong sa general population or the rest of the population. In short,
sa last priority action, Bri. Amo sa gina-advise naton pirmi nga bisan hindi pa sobrang tiempo sa inyo priority group, mas maayo gid nga magparehistro na nga daan para kapag open na, kag pag-allow na pwede na kita makabakuna sa priority group na where you belong, pwede na mauna ka mo sa schedule, mauna ka mo matagan sa slot. I see. Mayo gid yan, no? Anyway, ma'am, may subong may mga pila na ma'am ang nabakunahan sa Bacolod, ma'am. Fully vaccinated man o kung hindi, ma'am, so far? Ang aton nga mga ang total sa nga nabakunahan ara sa mga 72,000 action, Bri. 72,000 na kita subong. Kag ang totally vaccinated na dara nagadalagan ng mga 25,000 ba. Damo na gid man gali. So, may mga pundong malang kita, ma'am, no, for second dose, ma'am, anytime, ma'am. Okay, inabalang sometimes basi na inablang ginapartiniser giman na, ma'am, no, di na pwede gamiton nga hulat-mahulaton aton ang next nga padala abi kag kung mag-abot ang time nga second dose na wala sang iturok da basi ma'am problema bala. Oo. Actually, may ara kita naka-reserve na for the next 2 weeks nga ma-due. Ang ma-due bala for vaccination in the next 2 weeks. Ara na naka-reserve ang vaccines nga para sa ila. Okay, gidi di dapat ma'am problema. Ma'am, kumusta si AstraZeneca? Daw July or August na itong ginapaabot sa Bacolod nun, bangin purchase gid naton blahaw? Ang ginbakal ni Mayor Bing para sa mga taga Bacolod, sa halin sa AstraZeneca, direkta halin sa AstraZeneca, expected to arrive before the end of July. My first tranche na delivery ang AstraZeneca. Although, hindi sila kapasalig na dako ang volume action, Bri, but there will be a delivery at least. May aragin nga maabot before the end of July. Nga, hopefully, no, ginapangamuyo ta, tani, wala na gitsang delay. At amo na subong ang aton nga timetable nga ginahulat. Although, very minimal pa nga volume. Ang importante nga makasugod na deliver sa aton si AstraZeneca. Nagtayuyo na dayon every month niyara na kita deliveries nga paabuson. I see. Si AstraZeneca, ma'am, mula na ni may ginapili kung ano nga kategorya, no? Tanan na ni pwede na sa mag-abot ini, ma'am. Actually, Action Bride, sunod kita gyapon sang prioritization framework. Okay. Bisan aton, no, amo na ang advisory gid sang DOH nga regardless kung sa diin nagalin ang bakuna, but more particularly and more strict again kung ang bakuna donated by COVAX. Kaya pwede nila i-cancelon dayon ang donation kung mag-violate kita sa ilang prioritization framework. So, we are compelled na magsunod kita gyapon. Regardless kung ano ang source, kung ginagalin, whether kita ang nag-purchase or ang ginpadala sa aton by way of allocation from the national government, same man gyapon, masunod kita gyapon sa prioritization sang ginhatag sa aton sang DOH sang national ATF. Which is okay man na Action Bright, kung tanawon mo, ginistudyuhan ni Mayo, there has been a lot of studies made. It was made by sa isa ka grupo nga ginforma sa aton presidente nga mag-study kag ubra gid sa aton nga vaccination program. Kag pod sa WHO, pod sa World Health Organization. So kung tanawon mo lang tawa bala, there is logic to it. Kabalok Action Bri ang aton nga COVID deaths for the month of July, for example, 10 as of kaina sang aga is pulo na. Out of 10, 9 ang senior citizens. Ang isa 40 years old, pero ang 40 years old may chronic disease. So in short, kung ibakunahan tani ang mga senior citizens kag ang may mga chronic diseases, may mga comorbidities, unahon tani sila. Essentially, ma-eliminate ang COVID deaths. Correct.
kung hindi man gid maubo, madula, ma-minimize gid by a large percentage. Kag ang hospitalizations mapapanaog taman. Correct. So eksakto ni siya though may ara gid may there is a science to the prioritization framework nga gin-design para sa aton vaccination. Kag dapat lagi kag bagay kag angay lang gid nga ang aton mga senior citizens kag ang may mga balatian who are more vulnerable sa COVID amo nang unahon taban bakuna para maproteksyonan sila. May gid damo ni subong nagapamati nga mga senior citizens nga wala pa gid dyan nakapabakuna diri sa Bacolod kag even gani sa Negros Occidental. Ma'am, daw pila na ni ka days nakitaan ko daw to the jets kita no sa mga sa cases. Daw mayo ining kwan ma'am, mayo ining result for Bacolod ma'am. Ay, pero guarded gyapon ang aton nga mga cases. Siyempre ginabantayan tagit na mayo and ginapadayon pa lang sa maspog sa aton nga PDITR nga ginatawag na prevention, detection, isolation, treatment, kag reintegration. Kay muling gid na ang aton nga mga ginasandigan nga mga strategies kag padayon lang tagyapon sa pag strictly enforce ang aton. Nautod si City Ad balikan naton. Action firing line. Kay pila na ni kadayso nga nubo mga kaksyon subong 98 pero kahapon nubo pagida daw pila lang to kahapon ang numero ni COVID-19 so may nga patimaan ikumpara mo sa nagligad to mga sinimana nga tag lapit 200 kita. Ma'am, balik dira sa imo ma'am, pasensya gid. Yeah. Aton bray balko guarded mangyapon ang aton nga cases kag ang aton di of course ang sitwasyon tabi sa Bacolod, ginapadayon talang gyapon ang aton ginatawag na PDITR, ang mga preventive measures naton, isolation, ang aton nga treatment, ang mga facilities sige lang preparar gyapon sa aton nga mga facilities ginastriktuhan tagid ang limit subong sa mga mass gatherings kaya mo ginipirmi ginatunaan kang pag-outbreak sa mga cases, action bribe. Hindi pa kita gapon pwede ka kampante nga bisan na naog na sa double digits ang aton mga cases, ginabantayan sa ginigyapon kag hopefully tani magsigisigi na lang siya kag manaog pag sa single digit. At least amat-amat lang kag kabay pa nga magbalik to bala ma'am sa 1 2 3 5 0 sa nagligad nga mga bidulan do na hidlaw man tato sa mga motong nga kaso. Yes. Para nga kananta mo do maka man tabala may break man kita kag makatulog man kita sang mahamuok sa action bribe kay sa subong sitwasyon kadamo sa aton mga concerns. Kung gataas ang aton cases, kadamo sang dapat atubangon sa aton local government, ang aton national government, ang aton gid mga frontliners. Sila gini ang sakripisyo kung nagataas ang aton cases. Action bribe kay ang mga frontliners mapilitan sila mag risgo sa ila man mismo nga health, number one. Ikaduwa, they have to work overtime sa tungod sang kung tamo ang cases. So, may domino effect. So, kabay patani nga sige-sige na kapanaog kag ma-sustain naton ang pagpanaog sa cases ng COVID diri sa Bacolod. Sige. With that, ma'am, salamat sa maramong information tonight sa aton sining pagpangalagad. I guess ang Bacolod non subong na puno naman sa aton sining remind sa ila kag paghatag information kung paano naton likawan si COVID-19. Salamat ma'am, may gabi ka, mabuhay ka ma'am. God bless. Thank you ma'am. You're welcome. God bless you too. Thank you ma'am. Action firing line. Okay, City Administrator ang mga kaksyon, pinuno sang EOC, no? May mga development for Bacolod mga kaksyon, labi na gid sa bakuna, kag ang kaso subong nagnubo-nubo na, no? Nakabalik-balik na sa makagulo ginhawa, makatuloting kaaw man kita. Oo, mga contact tracers naton ba? Amo ning grabe gid nga trabaho sa mga contact tracers naton, sa mga nurses naton, tanan nga mga frontliners nga involved gid sa medical bla. Amo gid ni ang porting trabaho nila kon magapadayon ang saka ni COVID-19. Action firing line. Preparado na da ang mga utod tang nabilong sa mga utod naton bla nga managaka-avail bla sa mga programa sa gobyerno, ina mga 4Ps ka dira, mga UCT, ano pa nang iban dira,
sa Bacolod noon lang ha, Bacolod lang ha, pwede na kamo mabakunahan. Kadto kamo sa barangay da, kung way kamo sang ideya, kadto kamo kay purok president kag mangonseho para mabakunahan kag makapalinya na kamo dira. Action firing line. Ang ini nga pagpangalagad nato mag-aksyon dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon kag Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape mga kaaksyon nga may ara iya sang vitamin D3 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon ining produkto iyang gikan sa iban nga pungsod gidala diri sa Pilipinas kag ang Negros Occidental lakip na ang Bacolod naka-avail sining Life Extension products. Firing line. Kag ari gali in Lunes dason nga semana magkaksyon na may ara sang promo ang Life Extension Philippines sa may connection sa Firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay. Saylo kita sa barangay Tangoba para matuldukan kag matapos-tapos sa ning isyu dira kay para kasabat si barangay Kapitan Noli Villarosa amo kita na diya sa aton kinanglan kung may reklamo ang ginareklamo pasabton tagid. Action firing line. Para ang mahitso kag mahatagan hustisya ini tanan-tanan mga kaksyon. La 7:39. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:39. Evening lang sa mga naga-monitor na Alex Fuentes, paki-share kay na kwan kita, diri kita sa This Is My Life, subong live ho. Dennis Richard Tiboruma, good evening sir, Bao, na short pa ko gina 4 points sa final score ba? 118-109 akon pakot baw disgrasya kita ng 500 ba. Wala na raffle di ako matsambahan mo tumataging ting 500 pesos. Romy Agsa maing gabi si Sir Alex Montesa ginatamiyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo dira sa Minnesota, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dayolagdon, Phoenix, Arizona, kag pamilya Dayolagdon, Rifuela, sang Pandanon DSB upod sa pwersa sang ARB Community. Siga, salamat gid. Manjo Arnijo Araman, Jovi Monares, Alpha Strikers. May concern is why ang Zumba bisan diin lugar ara gihapon diri sa Bacolod kag Negok. Salamat gid Action Brian. Actually sang nigad gin asta na we don't to kun nga aga padayon pa na sila gyapon no. Why sila guro kahadlok ya kay COVID-19. Ang lain lang kung may isa da sila nga maka-COVID kag kaladudla gina sila. Si Athea Kim Iriman Araman, Idilaus Araman, kapon si Nanay Isabel sa Victorias, Marilo Kahile, good evening so Brian, gamonitor gid sa barangay 1-A Manapla. Wala na ni siya untat gapamati. Thank you gid sa inyo tanan. George Gargasiran, Action Bright, please ask Mrs. M. Ang ano natabo sang remaining 30% na hindi mabakunahan knowing 70% lang ang herd immunity. Dito ta na bangkuton sir sa kwan sa DOH gid mismo. Thank you sa nga concern sir no. Oo, ang 30% kabalo ko sir ang 30% ni pagintindi ko lang ha on my own kabay pang tsakto ko or sala ti pasensya amo ni sila ang mga 18 and below or mga kabataan bala sir nga hindi pa pwede mabakunahan na amo ni sang 30% nga ginamuno diri kay ang 70% sa bilog nga population mo. So hindi man tanan nga bilog nga population tigulang kag adults lang tanan-tanan, di ba sir? So ang 30% da mga kabataan ina. Kabay pa nga insyakto ako sir. Konsala ano talang i-correct ta lang. Thank you again Sir George. Princess Chloe Bidlan, good evening Subray. Shout out lang ko lihog Torco Bidlan. Ga-monitor gid sa subong, salamat gid. Milail Oligo, Alex Montesa naga-monitor. George, salamat sige. Thank you gid. Sina Ino LNJ, porting ngalan. Milail Oligo, naga-monitor man, tamiyaw niya lang si Ma'am Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa. Salamat gid. Halig kay Milail Oligo.
Si Fatima Sales Araman, shout out kay Love Joy Sales Baclon, Riman Sales Baclon. Ime Esmeralda Dolido Araman, Anabel Amuyot, thank you again. Mario Garay, thank you again. Laurencio Loreno, good evening Sir Bry, watching live lang kami sa Concepcion Talisay, upod kay Yuli Loreno, thank you again. Joseph Pacifico, good evening Sir Bry, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique, thank you. Fatima Sales again, okay, natamya ako na ng iban kay Sir Alex. Okay, okay, sige. Pasensya gid kay no tabo sa live namon nga page, no? May kami kasulod to. Listening 24/7 gid Arb number 1, the best gidiya. From Vanessa, Ma'am Vanessa Mayo, thank you again. Dads Abiria sa Sumag nagatutok na. Padayon kuno pamati nila, no? Ma'am Vanessa, good morning Sir Bry. Listening your program while on duty. Good day and God bless to you Sir Bry, and more power sa imo. You're the best. Thank you gid ma'am. Merly Gonzaga, mayang gabi ak Brian, ga-monitor kami di sa imo program, God bless. Sige, balikan kong iban karon nga greetings sa 7:43. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan
upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa?
Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40 Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Jinky Dayalagdon, maayong gabi Action Bry, kag Mr. B-Boy Villasor, tanan nga members ang EFC, kag family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you, kid. Niel Brian Values, arama naga-monitor, nagapanghagan panihapon. Thank you, kid. Si Madam Merly Gonzaga, thank you, kid, sa pag-monitor sa inyo tanan-tanan dira. Action Firing Line. Mapalihog ko bla Action J, ang akon ging kadto da nabilin pa Action J ang pula na nalingaw sa kutsing pagwa ko nabilin mangyapon. Thank you again. No, kay ari ding iban nga mga texters naton mo. Thank you Action J, no. Ang iban pa ding nga mensahe naton Kindly ano na lang Action Eden try mo subong na lang ano. Good evening Action Bry. Ginatamyaw kong taga-barangay Mansilingan ang nagapanamyaw Teresita Abaring sang Kahirok B Barangay Mansilingan Bacolod. Aksyon Bry, sali ako sa inyo promo ha. God bless. Higa. Anytime mama. Intra ka mo sa promo na mo na no. Lawagong ko dugay promo ta pamatigig ka mo da. Good evening Action Bry, tamyaw ko lang ang taga-Maaw nga die hard gid sa Action Radio Imbong Giocampo. Thank you gid, no? Good PM, pa-action lang ko tani sa Barangay Stefania, Silin Homes, kadamo di sa lakyan, ga kinadto hambal sang isa ka bata, ga tiro-tiro di kuno, kag wala ga follow sa IATF protocol. Ano ni sila man? Army. Basi kuha nila mga airsoft guro ina. O da mo na bla. Oo. Bali, check na to na. Actually, na-istorya ko na ng olo airsoft nga ina mga kaksyon. Pero amo na inang way man gikuno nagatipon sila mo kay gali nagsanay pero kung magpungkuanay sila ka magistorya titipon-tipon gidi. Action Firing Line. Lasay 56. Lines of Firing Line. Ari sa aton nga linya Barangay Kapitan sang Barangay Tangob mga kaksyon Sir Noli Villarosa. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni Action Brian. Unang gabi. Brian gabi. Aha, pasensya sa disturbo sir, no? Subong nga gabi kabalo ko sa ko ikaw. Kuana, gamay nga konsiho sir sa imo dira. Of course, bisan hambalo naton nga nasuspender kay ikaw subong for second time around pero kadako gihapon sang poder mo bilang barangay kapitan tay kabalo kitang suspension matapos gina sa palaabuton kag magabalik kagid sa pagkakapitan sang barangay Tangob. Ang mga reklamo wala ni kapitan amo tong una si Jesus sa Contorno bla nagpadala sulat sa DILG kag sa din pa to nga nagareklamo siya sang mga vendors sa tubang sang barangay hall kag medyo nagkitid ang dalan kuno. Kap ano gid ang sistema sina Kapman? Aha. Action by no para information sa nagaplamate action by no para yes. tagaan sila ka tanagano. Action by salamat nga reklamo. So hindi man lang sa isa reklamo na Action by. Actually pagbalik ko damo sila nagreklamo Action by no. Jesus, Kag may record din Action by din pick up ko gintakol ko ina sa amon nga barangay sitio no. Aha. Gintakol ko ina kasi ko sa mga tagawad
ano ang inyo decision ng tawa nyo bala ang mga vendor para sa igad, no? Kada naglaway ang ating barangay hall, tapos andin na kapag ako man na action ba, iya ginaobla sa mga gawat, mag-isip natin yung mga vendors, mag-fitness natin yung mga practical, sila gina may order kasi sila ang lawmaker sa action mo. Yes, correct. Ato na mo nila, no? Let's say, pag kita naman sa Jubek, no? Nara kami dira nga problema nga sa ilaligasyon, wala kami, ako ang kwarta, ginbulsa ko, wala kami nakabayad sa nag-aarte. So, damo na mga reaction ko, sila Action Bray, allocate ka mo budget. Kung gusto rin sinaarkilahan na ang Jubek, hindi lang i-open natin, malocate ka mo budget. Tapos kung may kaso ko ito, itahigad nyo lang anay. Yes. Itahigad mo ito. Kaya hindi man para sa personal natin ng interest, kundi para nito sa mga pumuluyo, sa vendor. Kasi kalabanan na dra Action Bray, mga taga-tagugid. Correct. No? So, dapat masolusyonan. Ara sa kamot sa mga kagawad Action Bray nga masolusyonan ako Action Bray, wala man ko kasi more man ko Action Bray nga dapat na pumuluyo kag vendor may sandigan man kag dalaganan Action Bray. Pag-interview ko gani last 2 nights ago sa kay OIC Subong Kapitan Los Atienza, nakamuno siya gani kap daw may ara ka naman plano gid nga bulutangan sa mga vendors nga ini galing kiti amo na nagabot ay kadua mga suspension. Pagbalik mo kuno daw may ara na gid man ni sila halamtangan gid kap ano ka mato din kap? Action Bray ang sa matutod sina ang akon lang opinion gid para sa akon gid ang Jubek market lang gid Action Bray. Kasi ang Jubek market Action Bray kinarkilahanan namo tinatapos naman ang ekspertong kontrata. Okay. So sila dapat nga gagawad gintakol namo na sa session may minutes na Action Bray pwede mo na makita Yes. nga dapat nga hindi lang ina mga vendors kundi mapatawag nila dapat ang tagiyagid ng Jubek market. Let's say kung may utang, in-address na focus. Wala ko nila Thailand kaso sa utang. And then, ibutang nila dito yan nga wala sila labot na mag-open recontract sa Jubek market. Ibutang sila mabutang sila for the record purposes nga whatever nga kung ano man tayo nga sala ni Kapitan, sala ko abi, Thailand ko nila kaso. But for the second option, ina-open nila ang kontrata para sa mga vendors, purpose sa mga vendors na sa barangay Tangob. Ibutangan nila dara sa kulakpilya na kung may mga problema kaya sa mga kolektif sa una, yan na yan ni Kapitan Uli. Butang dira na nila kulakpilya lang sila. And then, para ang solusyon lang sa mga vendors at Bray, di karon gadugay, hindi man siya kamot ko Action Bray ang solusyon dira mo kundi ka sanggunian barangay ako ya okay man lang ko ya for the good of the common rapid sa kamot nila nga 5 Action Bray ang aton nga acting dira sa Tangob tama sa senior citizen so sila ya nga 5 sila ya tama di sila ka pick or hindi sila senior citizen tala daw ka pag pick lang binubin pang acting na Action Bray hindi na kaya sa mga nga lawas kag magdolda dapat sila gid nga liwa magimo ang 5 wala gay mo sa solusyon Action Bray ang ilag mo para pag-away pangdamo lang dapat solusyon gid Action Bray. So meaning ang botlingon mo di kap ini mga vendors mabalik lang ini kon paboran sang 5 ang resolution para makarenew tuliwat sa Jubek. Ikaw ay kagidya kontra dira kanit kap amo nang botlingon mo da. Action Bray, pwede mo na ma-check dito, 5 minutes man dito, pwede mo na ma-check nga din takol na muna, din question ko sila, ano ang inyo mga opinion, ano ang inyo kita kabubuton nga gusto nyo magbulig sa vendors o kung hindi, hindi ko yung simple lang kasi nila mo may utang ko kuno maging kwantong kwarta, kung simple na Action Bray, butang nila na dapat, kulatin niya, wala sila dalabot, renew nila yung nga kontrata, kung natin sa mga vendors, ibutang na nila correct na. Contract sila, wala sila labot sila kung mag-sugot sila nga yung open contract, let's say, mamotion sila, nga resolution nila, at Action Bray, dapat kung man sa Japon, ng bilang temporaryo kasi ang acting kapitan may limitasyon, hindi man siya guro ka pero yes, kontrata. Correct. So dapat
temporary lang until sa time nga maabtan ko action Bray. Para nga makahimo gid formal nga kontrata mo man na dapat para nga hindi ka lang taon higko hindi mo na siya galing kasi action Bray hindi ko kakuha ng 5 no kaya ang nila 5 nga ila utok hindi ko kakuha kung ano na sa utok nila amo na may modlay concern sila sa pumuluyo kung may magmalasakit sa pumuluyo Bray. So ang kuan may kagabi na interview ko si Sir Soysoy Kanyada. According sa iya nga hindi man mag-renew ang management kung hindi ma-provide tong ginamuno nila tong nabayad sa mga renters dira kap amo man ang butsilingon yan so si Soysoy hindi mo na itagiya sang Jubik na hindi mo na sa tagiya kahit Tagdumala. Wala mo na sa kanya gabayad ang ako niya hindi lang yan kung hindi sila sa Jubek wala problema kaya tukan daya may ara daya bakante kayo Chipo ara dayang willing kay Chipo willing man si susing pagtupay ng ila pwesto hindi niya timbray nga Jubek lang but may personal opinion tapos may priority ako kay gusto ko kay ang amay na hindi mo na itagya si Soysoy ang tagdumala lang man niya siya man niya ka-arrogante na hindi man tatagya ang niya daya actually naganegosyo man sa akong action Bray nga kung pwede pa kung sila ko open ko wala ko yan sa personal kung sa politika action Bray di ko magtugot mag-arkilada si Dubik hindi ba kung personal kung kontrapartido kung ba't para sa pumuluyo o sa bundor okay lang na action Bray kaya hindi na personal kundi para sa mga bindor sa pumuluyo sa tangog na problema sila manindahan action Bray So tonight nabasa naton nga may mga konflikto gid man ini hindi lang isa, hindi duha, hindi lang sa imo man nga side cap kundi may iban nga mga third party diri nga dapat mag-unite gali para magtarong ning mga reklamo sa taga-tangob dira kap nabasa to subong nga gabi nakuha kong botsilingon mo. Action Bray bilang elected sa barangay Tangob Action Bray ang barangay official ang mission kag vision sina para sa common good sa pumuluyo sa barangay Tangob para sa konsumidor para man sa nagabindor hindi man ang solusyon para sa bindor, hindi. Para na iya sa komportable, convenient ang manindahan nga may parkingan, hindi sila pabasa kung magbakal, hindi sila mainitan kung magbakal. Hindi man lang yung solusyon para sa bindor sa Action Bray, para man sa mga konsumidor dira sa pumulit na Tangob. Kag para na pumulit ng Barangay Tangob, lecheng duty. Reaction ba ang limbawa, siyempre kapitan ko, kung may kaso na ako na sa parte kwarta-kwarta na dira, first manabla kay Mayor, bala Action Bray, si Mayor Litse, may mga previous man siya may obligasyon, hindi naman maintindihan, hindi Black Action Bray nga wala man sa ganito bayan, hindi apag, kag may problema, so di si manner mo ang utang niya Action Bray, hindi man ay madula, na just to probe nga sa ulihin, nga matagan nga ay may utang galing barangay tapos pailan ko nila kaso kung narab lang kwarta sa kung kagunan mo wala man na problema Action Bray so nga ko lang dapat ipahigad ang politika din ang politika kay open man lang kuya nga mag-arkila hindi ba siya personal open kuya para man hindi man sa akon personal action mo dapat siya mag-decide yung Jubik nga litsi ara da mga gawad ang utod kang tagya sang Jubik utod ang iloy na ni Tutsoy gawad na mo utod kang tagya ni Tutsoy mo na tagya niya hindi niya tagya tagdumala mas waywa ay magtawo ang ako na hindi dapat kung active sila sa akong personal ipahigad na nila dapat solusyonan Bray ang hindi na si turno nga reklamo da sa Bray isan si merkado hindi lang isa guro isa lang ka 500 sa tao ka reklamo nag-action ba tungod Okay, sige. Amo na lang ni ato na para at least tonight matuldukan tanibla kag masanagan tanan-tanan. Mga san-o gani kap ang imong nga pagbalik liwat kap? Mga san-o nga mga pizza? Ako Action Bray, hindi naman so excited sa pagbalik ko Action Bray. Kasi pagbalik ko, may kaso naman ko. May gani Action Bray. Ako na sa hindi na ko gusto nga makabalik ko. Gusto ko na lang ang eleksyon nga makabalik ko. Mayor, kag barangay eleksyon. So, hindi ko excited Action Bray. Dogin anad mo ko galingon mo Dogin. Hindi na ko Action Bray, hindi na ko excited sa pagbalik. So nga, ang ako niya Action Bray nga damo man siguro taga-Tangob nga monitor, ang ako niya Action Bray mo ni. Ang mga kagawad, ang hindi sila mangita sang kaso ko. Okay.
Ang tao nila ang solusyon sa mga vendors, ang para sa pumulo sa barangay Tagub. Bayin na nila kuya, nga ako manggapon nila nga pailan kasi hindi ka balik. Mayo gani hindi ko kabalik, makapagusto na sila dira, makaperform sila Tekon, hindi ka karon kabalik na masigi-sige na da karon yang obstruction da ka puli kaluluoy pagid. Kaya mo nagakon ginayo sa Action Bray. Ako nagayo personal sa mga 5 kagagawad nga magtrabaho, taglang taon nila ang solusyon Action Bray. Dapat may mo sila kontrata nga let's say temporaryo nga ibalik ka mo dito tanan nga mga vendor. So tayo magbalik sikap, i-funksyonan talang na kung anong mayo. Na. At least balaan ta sa mga gabi kung ano ginman nga mga aligasyon kontra sa imo kap, bayan na lang na mga allegations da ang mga kagawad amo magahimo da sa kontrata para mapabalik ni mga vendors ato sa Juvic amo na pinakasimple da para matagan sila. Oo. Kag temporaryo kag inang tiso ito ina ka lang Juvic. Hindi na mag-impra sa politika. Hindi mag-impra tarong politika karon sa Action Bray. Tapusan Action Bray. Ala kung dayat ang solusyon, may idala ng politika na ang politika kontrolay naman sa politika pero subong ya ang imuon daya solusyonan nila na inang problema kag para nga makita man sa tawo nga may concern sila sa mga vendors at sa mga konsumidor at Bray. Ara naga-monitor subong ang mga vendors ta dira sa Juvic kag sa may guwada sang barangay hall may ara sang limitation kamo da kay ang bali kapitan kun may ara lang sang ginahimo nga resolution ding 5 ka di ba 8 or 7 ka kagawad, 5 dire ang way kahimo, way nagapabor abi sa renewal, ti amo nang problema gid subong, no? So paabuton tara kun anong tikang sining 5 ka pa sa imong ayo subong nga gabi. Action Bray, ikuan ko lang para isiliton ko lang Action Bray. Sige kap. Kasi nag-monitor mga kagawad. Ibutang nyo sa kontrata kung ano man ang problema ni Kapda, mga balayran, wala ka mo labot. Ang inyo imoon niya, temporaryo nga masolusyonan da sila nga magbalik ko sa Jubic. Tapos, kung kuanta naman ako, makabalik ko, amo lang nasa iya para maglimpyo dira, tanan-tanan nga bindot. Dalon to nila, kung artilang tapos tagaan lang sa artila nga barato para nga magtawhay dira ang barangay Sundray. Yes, nagets ko bot sa lingon mo kapa nga kung ano nga mga problema subong amo lang na nahikotaron nila. Kung ano man ang problema sa imo na naiya problema, solusyonan lang na kung magbalik ka na dason nga bulan. Amo nang pinakasimple na kap. Yes, Jackson Brian. May gusto ka pa idugang kap subong nga gabi kay kabalo ko grabing nagamonitor subong sa tangob da kay pila na ni kagabing sunod-sunod nila sini. Kaya nagapaabot sila nga maka-interview kita sa imo. Ti kabalo man kita, hapos ka man tawgan anytime. Ti subong nga gabi may you have the floor kap nga pwede ka makapatag sa mga taga-tangob kap. Go ahead kap. Action Bright, salamat sa Action Radio, no? Salamat sa mo Action Bright nga gitagaan niya ko oportunidad, no? Ginayo ko sa mga kagawad, hindi sa personal ko. I-solusyon na nag-aara, majority ka mo, anong gusto nyo matabo, ginaya. Hindi maka mo majority ka mo, ibutang nyo, madesignate ka mo na isang paradahan dira, makadra ang parkingan. Tapos, isinato na kami mga weaver, manatuno kay ma'am, kitagaan na ni ma'am sa acting weaver, nga temporaryo lang natin sila. Solusyonin nyo, wala kita problema. Ang away wala ng tupa. Binarangay lang kita para na sa aton way na ilabot ang syudad. Ang problema ta sa barangay, harap lang sa barangay ang solusyon. Gani, solusyonin nyo para na makita man sa kumunuyo kung may action ka mo nga 5 kagawad. Kagraming kabigiti nga tanan. Salamat din Action Bray. Yes, Kap. Anytime kung anong mga concern, tawag lang ka pa. Kay willing kita magpasabat sa inyo. Subong klarohon ko lang nga ti akong kogalingon ko man, nagabalita lang ako di Kap, no? Nagabalita lang ko. Sometimes may gagabatunan kita di Kap nga mga kabalo ka na ang kabuhi sa media, mga pahog-pahog, bala kaphaw. So, salamat, ako ya diriya, nagabalita lang ko di. Kung anong reklamo sang pumuluyo, ginaamuma ginakon ko na diri sa program ta. Kaya ginapasabat tagid ang concern, no? Kabay pa nga nasanagan initanan-tanan kung ano man ang reklamo nyo sa taga-barangay Tangob against kapitan, reklamo lang kamo. Kung anong dapat solusyon nga himuon sa mga kagawad kag OIC si Vice Kapitan Madam Los Gidanzo mo medyo maedad-edad na pero kasabat man amo may dako nga bulig man da. Kabudlay gali kun wala ang elected official do kay kumus-kumus kung isang barangay kap no. Yes, laing gidyang elected way kuya nagaano kay Ma'am Loza kay galing kay
ikaw mismo halin sa una na umpisahan mo na galing kiti amo ning unos nga naglabot sa kabuhi mo. Oo. Kaluluoy man ang Captain Bray, kay senior citizen na kaluluoy man. Oo. Pero ga trabaho man ga prangka man siya nga ti mabulubudlay man ang trabaho da sa barangay Tangob Okay, di man niya gamay nga barangay ni Tangob ay. Kag may pandemic man Captain Bray mo kaluluoy mo na may pandemic nga dapat matutog na lang Captain Bray damo na leksyon ko mo. Damo na leksyon ko sa damo na leksyon ko nga dapat mo na ginayo ko sa mga kagawad. Tutog na lang nila sa bululigan na lang nila. Sige. With that, Kap, salamat sa imo time. May gabi kang mabuhay ka, Kap. Padayon lang. God bless. Salamat, Captain Bray. Madamo. Sige. Action Firing Line. Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa makaksyon naalabot naton siya sa mga concern nga ini. Ang point ni Kapitan subong nga gabi na basa ko action hence may reklamo abi sa interview ta last night nga may na-collect nga kwarta sa mga renters nga utang ng tawag sina or kung dito nagkadto kay Kapitan. Ang punto ni Kapitan subong nga simple gid lang. Kung may mga allegations sila kay Kapitan, painon nyo lang na yung kaso kung kasuhan nyo gid man sa Kapitan. Pero kung anong nag-occur nga mga problem da subong sa barangay, tungod nga si Kapitan suspendido, dapat kamo da subong giho para masolusyonan ining reklamo dira labi na gining mga illegal structures dira kag ang mga terminal, ang mga isdaan o tanan nga medyo ara na nagaplastar sa highway mismo sa isa ka dalan. Action Firing Line. Nga nahambal naton, very violation ginaiya. Grabe nga pagbayular. Kung isanto to sila sa circular, nga ginpapanaog sa DILG nga road clearing operation, ti isa kamsakam gid action hensi. Sa kamsakam gid ti gamkuan gid ikagamo subong da sa area nila da. Action Firing Line. Ting ang point ni Kapitan Villarosa, siya kung may kaso kamo sa akon, kasuhin nyo lang ko. Pero kung ano da subong ang inyo iyang problema sa barangay kay ti suspendido ako, himuin nyo da solusyon. Action Firing Line. Tsakto man may tsakto man ang balik Kapitan. So why na out ko da sa kaso da? Himuin nyo da solusyon kay why ko da? Ang lima ka nga kagawa da nga mo nang pugong-pugong gid sa renewal nga ini. Abi mo inyo solusyon da. Abi pa, sino ning mga kagawad ni base naga-monitor sa subong ti ginahangkat kamo ni Kapitan tagaan nyo kuno resolution da for the meantime temporaryo nga mabalik ang mga vendors dito sa Jovic Market. Private ini siya nga may agreement ini sa barangay kag sa tag-iya dira. Action Firing Line. Nakuha nyo na ang punto. So, hindi taman ni ma-force ang mga barangay kagawad man, may-ari man ni sila ginahupdan man sila ko galingon kung nga hindi sila basta-basta makahimo sa resolusyon. Pero ang Kapitan naghambal si Villarosa, nga kung gusto gina solusyon, himo kamuda subong. Ginasulit-sulit ko himo kamuda subong solusyon samtang wala pa ako. Sulbaron tar na ugaling kun ara na ako. Action Firing Line. Hambal yan hindi na ako excited. Action Bray magbalik sa Kapitan kay base manog pasulod pa lang ko sa barangay hall pagbalik ko may suspension naman ka. Basi way naman guro Basi katapusan na guro nga suspension mo da ka pa. Kag makapangalagad ka na gid sang dalayon kay kalayo patublas ang next nga ari si barangay kagawad Eric Magbanwa di mo. Ang next nga election 2022 pano December layo-layo pakap may isa pa kakatuig nga pwede mo na ma-reforma dira ang mga reklamo sa taga-barangay Tangob. Action Firing Line. Si Kapitan Villarosa hands-on ini nga kapitan kabalo kita ni isang iyang abilidad bilang barangay kapitan di ba ni mag-double term or second term da kon pigado ang performance ni di man ipagbutuhon sa publiko kung di ni pigado ng performance ni. Action Firing Line. Galing nagkataon lang kung sa Tagalog nga may mga cases nga gin-file sa iya nga nagdulot gid didto sa korte kag napapanaugan sang 6 ka bulan nga suspension nagligad kag nadugangan pagid sang 2 o 3 ka bulan. Pero temo nang hambalta natapos gid itong 6 months, nagbalik na siya tining 3 lang ka bulan matapos gid mabalik ginada siya. Kag kung hindi gid man masolusyonan subong sa nagapululong dira, kabay pa sa pagbalik ni Kapitan Villarosa ang tanan nga ini nga reklamo masolusyonan. Action Firing Line. Kag mahatagan gid sang action ina tanan-tanan mga ka-action. Last 8:16 sa aton sini nga pagpangalagad nag-arak-arak ang akon sini nga text and chat subong nga gabi Action Brian Warden. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action dulong sa aton
Firing Line. Pagbalik naton karon dugay tamdunta ang dalagko nga balita makaksyon gikan sa Kapitolyo Provincial with Aksyon Marlon Henavia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Salve. Hindi ko magbayad. Virgil Pinda, Action Bray. Good evening. Nagamonitor kami si Lynn Holmes gihapon. Patamyaw lang kay Miga ko Bibing Bailon kag Rosita Villaruel sa Purok Paho kag Jennifer Hormigos sa East Homes 1 Barangay Estefania. Sulid ni sila nga tagpalamati mo, Action Bray. Salamat ha kag God bless you always, Action Bray. Thank you, Git. George Gargasiran, ang utang ay dapat bayaran maluoy man tani sa inutangan. Jean Oisiser, good evening. Yol Villaflor, kanyada wala ko gali kabalokap nga may utang. Kadamos. Sige, ti ang utang. Sige, salamat gidra sa inyo, no. Remind sikap sa utang. Oh, sige. Nabasa na ni. Ginagreet ni Sir de Madam Vanessa Mayo, si Jinke Dayalagdon, Noel Amar, Alex Montesa, Bilal Oligo, nagamonitor gid sa aton nga pangalagad subong nga gabi mga kaksyon. Siga, 8:19, balik ko digidugay pero ayo lang ko sa inyo paki-share lang sa aton sini nga live ay para mas damo pagid ang makapamati subong, and we are using temporarily sa page nga This Is My Life, no? Pero ang Action Radio page gidya sa live naton babalik ta mga next day, ha? Mga next day bantay-bantayin nyo lang. May gamay na mga difficulties kag technicalities nga gina-check namon subong dira sa Action Radio. Las 8:20 mga kaksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang anong nakaintangan, responsable na pagbalik. Aksyon Firing Line. Las 8:31 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time, akaksyon sa aton siring nga pagpangalagad. At this time, manamyaw kita na sa mga utod ta si Merlin Hamon Flores, naga-monitor gid. Thank you so much, gid. Ano? May mga reactions kita actually from Barangay Tangob diri. Sige kay labasahon, i-check ta ni anay mga reklamo nyo. No? Romar Tamayo, good PM sir, monitor lang kami Shinda Kandaget Farm, Action Radio Station, Mr. Tamayo Romar. Thank you, good. Sige, ang iban diri pa sa piyak nga porsyon ho, no? Naga-monitor man Siri Matinion sa Purok 1, Barangay Nagasila Carlota, Siri Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat gid. Good evening action Bri, please lang da sa La Carlota Permit and License Division. Damo Tianggi sa Gan Pukatod wala mga permit. Permit ni siya ka-text aton mo. Nagagawad kada tuig, please action Bri palabot gid sa city government. 4671, ma'am, basi pwede ka di katawag sa amon, ma'am. Ma-interview tabla sa imo, ma'am, kay nami gid may tingog sa imo din tawagon ta ang igtalupangod sa Carlota government. No? Good evening, sir, monitor lang kami di permi sa Cambaros Jutay. Greet ko lang si Mamang Linda Palirmo, pamati gid siya permi sa program mo
Zairin inia Santinor gali. Salamat gid sa pagmonitor. Last 8:33 na. Sige, at this time ko anta sa Aksyon Marlon Hilavia mga kaaksyon sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay ko nagabira-bira vaccination diri sa syudad sa Bacolod, ang Negros Occidental subong nagahimakas man. Although nga nagligad to aminado ang provincial government nga medyo bulubudlay sa ilang bahin ang pag-inganyo sang pumunuyo kadamo sang hindi magpabakuna labi na gid sa mga kaumhan. Mga tawo to way gana magpabakuna kay according to them bukid na to no? Daw layo na si COVID-19. Galing kiti nagakadto kamo sa mga banwa kag mang pang Chindabla gapamakal no? Sa syudad gwa kamo gyapon tuway takbalo nagapaninda da basi career da sila asymptomatic lang kag magkadto da sa inyo nga may edad-edad na kamo kag sa inyo tapik ini kag maglala sitwasyon nyo. Amo na dira mga kaksyon pero ti kabalo ko ang convincing power ginahimo nasa tagsa ka mga LGU subong sa probinsya sang Negros Occidental para nga matigayon ginining malabot ang herd immunity sang vaccination nga ini diri sa aton sa probinsya mga kaksyon. Sige, kaysa Negros Occidental subo mga 5% pa lang ang nabakunahan suno sa palayag sang gobyerno provincial. Ang balita ng Aksyon Marlon Hilavia dulong sa aton sang D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Mar, mayang gabi. Aksyon na brang mayang gabi, medyo magamay pa lamang ang nabutan sang Negros Occidental. Kung kamoon sang mga kaysa bakuna kontra COVID-19 ang paghahambalan. Ay based sa pagdabadaban ni Provincial Administrator Attorney Rizalo Diaz II, mga rapalabang sa 5%, 5% na aksumray sa target. Uli ang target, 70% ng population ng Negros Occidental dapat mapakunahan kontra COVID-19 para malabot ang ginatawag na herd immunity. Yes. So, inang 70% subong 5% para action bray. Kaya nagligad to ang datos na presentar na Diaz. Halin man sa record sa Provincial Health Office, mga sobra pala action bray 100,000, mga 101,000 pa lang ang kabagusan nga nabakunahan. Kag ang naka-complete na fully vaccinated, mga sobra pa lang 1,000. Ay, 1,000? Oo. Gamay pa, no? Fully vaccinated. Siguro nagligad ang sobra ay nagligad 1,000. Siguro nagdugang na siya. Nagdugang na. Ay may nakaschedule naman siguro second dose collection na right. So kung sumahon taran, sobra man 101,000, gamay pa lamang action bray na. So meaning, recently lamang Action Marlon daw dasig ng bakunahay sini nga mga binulan gali kay first dose daw nagdamo dayon, daw okay na. Correct, action bray. Amo nang monitoring. Amo nang naobserbahan man, mismo gani si Governor Bolax ko nakasilin nga medyo nagdasidastigin man ang dalagan sang bakunahay kay ang kada sigo nagsumbray nagadepende man sa inabot nga bakuna alin sa gobyerno nasyonal. Kung why na sa bakuna mauntat man ang vaccination. Dahil sa mga siniman na binigid sa bagsumbray nga mula sa Hulyo, kada semana may nag-aabot bids nga bakuna diri sa Negros Occidental. Ang testo atong 10,000 wala nga vials. Yes. Ang Sinovac. May nag-schedule naman nagsumbray ito nga mga LGUs nga i-deliveran o kung i-dulungan. Plus, mayara ginapabot sa kitang Moderna. Moderna, bago ini nga sahi or brand sang bakuna nga mag-abot rin sa Negros Occidental. Magluwas sa Pfizer. Ang AstraZeneca naman niya July 15, naabot man rin, ambal ni Diaz, gambay lang galing, 3,500 doses ang AstraZeneca. Mo niya testohan ganyan sa provincial government kwarta, yung bakal nila balang sumray. Sumanaw siya. So galaon si Diaz nga sunod na semana nangin madatig na ang bakunahay kag
madako-dako man ang porsyento no, na malabot sa ato sa nga probinsya. Plus, di namo sang pamangkot dari sa Negros Occidental nga asa pa lang niya sa A3 how. Aha, yan eh. Ginabakunahan, ho. Kaya magulod to na minsan to ni Timang? Gina, oo. Oo, nga pwede niya magulod. Baka A4. Pwede na sila ka A4 kag A5? Ati, laban-laban ang Sumbray, may approval na sa babaw mo. Yes, kay daw ang Bacolod kag Negros na lakip man sa classification balang dala kita diri blang kinanglan pwede na bakunahan ang from A1 to A5 action bar mo. Ano ang pinakabago, Subong? Yes, buwas i-follow up ka ng Sumbray kay kumaduruban mo, may request man na si Gobernador mong Lacson sa gobyerno nasyonal sa Department of Health. At kung pwede, makapapakuna naman ang Sumbray dari sa Negros Occidental sa A4 priority group. Ang sorted, ang A4, ang balnigo, dabo tani mo. Ang luyag sa bakuna, ugaling, sa gin usisa, ang ilas sa status, ang ilas sa kagulingon natupa sila sobra sa E4. Okay, ang E4 action mar amo ning mga trabahante tabla, mga workers ta tidamo ginang pabakuna para makabalik trabaho nga kampantes labla. Oo. Correct. So laban-laban ba sa Sumbray ay kaya gani boss kay dati may reply na or response sa mabala ang gobyerno nasyonal kasi dito sa kanila dugay niya Sumbray nag-umpisa to mo. Yes, correct. Sa A4 kasi aton ya A1 pa lang sub A3 action Bray, no? Mga senior citizen, mga frontliners, frontline workers sa health facilities, and ang person with comorbidities. Amo pala na ya ang napakunahan dari sa action. Ari siya toro na diya. Jutay pa lang tayo. Sa atong target, no? Again, we're still dependent on the vaccines that are given to us by the national government. Ang aton nga ginbakal wala man nag-abot pa. July 15 ang first delivery of 3,500 and we are still hopeful nga madayon gid na. And once mag-abot na siya, we will roll out 3,500 doses of AstraZeneca sa mga LGUs naton nga nagakinahanglan gid, no? Dako pa sang aton nga target for A1 to A3 nga wala pa ta mag ano-ano do kabudlay gid nga mag justify nga makadto na ta sa A4 once ang certain percentage, let's say maka 70% taguro sang A1 to A3, pwede na taguro ka request na no nga iupdo na kita sa iban nga LGUs nga pwede na ka A4. Damo kita ni willing sa A4, no, especially sa aton nga mga economic frontliners kinahanglan gid nila so that they can continue their economic activities without fear of getting infected, no, or without fear of getting sick, very sick kung mag-infection gid man sila. A4 gid. Oo, sa A4 gid kung makaubos kita A4 siguro dati ang Sumbray ni ang roll out sa bakuna mo kay may nakalinya nga daan nga ara sa bilong sa A4. Posible gid. So kung mag-ara ng A4 ni inang 100,000 ni ga sutoy na sa action bar kung ara nang pwede na half dozen na. Ang AstraZeneca gin order nga 100,000 35 nga dari sa ton. No. Sige ko lang Sumbray kay pinakang kadlaw nga way makapagawa sang datos ang provincial incident management team. Aktibo nga kaso sa COVID-19. Kalano pang doon kay ang bag-o nga nagkalamatay sa Sumbray kini gat bilog. As of today, July 7, nga record. Damo ba? Ang new nga mga nagkalamatay. Ang active cases ara gihapon sa 1,838. Nagadubo saka Sumbray. Ang active cases. Dito sa probinsya gusto ta ba na hibaluan action bar no kung ining nagkalamatay bla most of them mga senior citizen kay according kay Ma'am M diri sa Bacolod may napatay nga pulo do subay sini nga sinimana ho siyam gid ring senior citizen action mark. Amo na Sumbray sa probinsya. Kalabanan yung yakapatay edad 80 pasaka. Grabe no. Mga tigulang na action na Bray. No? Dito sa Kabankalan nagligat 82 anyos to. Ang Kabankalan. Kabankalan, nagligat na mga sinimana Kabankalan magyapon 83 anyos. Napatay. Ito kinipasa ang kinikini ka mga nagkalamatay sa Sumbray at hindi nga mga panuwag sa syudad. Action na Marlon Hiriboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio.
Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial, ginadulong sa aton sang D3 Bio dugang nga proteksyon dira sa inyo kaugalingon mga kaaksyon. Shinmil na ang nabakunahan masubra dito sa probinsya pero first dose pagid lamang. Ang ang fully vaccinated na namin natin 100% na kuha niya na ang first and second shot mga kaaksyon. Mga 1,000 pa lang iya masubra dira sa probinsya sang Negros Occidental. Ati kon mag-second dose na gali kag may bakuna na di dasig na no? Okay na siya mag-amo sina nga kwan nga numero para kito sumahon ta umpisa Marso 5 hasta subong Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Sa 4 ka bulan mga sinme lang na bakunahan. Tigaling kiti inablang tawag action hands nga hindi maninaton usual nga ginahimo mo. Nga inablang bakunahay kumbaga do subong lang ni tabo ti gapa nga nagadsad ginayang tawo ya. May kon previous ginahimo tanan ni kag maghambalte nga sa 4 months nga kajutay sang turnout how. Di na nagkadto to nagliligad nga mga panahon to nga dasig ang bakunahay da pwede taguro ka basol gidya sa tudos publiko, no? Pero kay ti subong lang ni tabo sa aton sa sininga generation kay pinaka-last nga natabo ining pandemya ni di ko magsala daw 1800s pa mo. Di way man to ni grupo ko kami bakuna na during that time. Damo-damo gito nagkalamatay man grabe nga mga nagkalamatay during that time, no? Di subong sa sininga generation first time ini nga mo ning nagkalahinabo kay makuang ang bakuna nga natawag ta para lang ni kuntani sa kabataan. Bakuna sa deworming bla, no? Sa aton nga tiyanda sa mga kabataan ta. Bakuna sang mga bag-o, mga newborn bla, mga babies naton. Na mag-uhan ang mga tigulang yang nga bakunahan mo pa. Damo na bla, hindi tagid mapilit kag ma-force ang publiko. Kung magsolusyon mail abi, ba't daw layo-layo pa sa 70% ano? Sang 1.6 million yang kwan nga population sang Negros Occidental. Sige lang. Dapat ang mabakunahan gididasig ang ara sa mga proper bla sang banwa kag mga syudad, no? Kiti sila na expose permida sa mga atubangay sa nari-sari nga mga tawo. Amo na mga kaaksyon. Sige, no? Amo na mga kaaksyon na. Anyways, may gabi lang sa kay Bots Hawod naga-monitor subong. Bri, good evening. Ano siya ang ATM sang Land Bank kung magkuha ko national ID? Ano siya? Hindi ko mag-get, sir ba? Paki-specific, sir ba? Aha. Nagtubod, lang. Lilia Taton, Action Bri, evening. Panawagan, mada palihog sa Prime Water, B. Wala naman tubig sa Gardenville, kuno ho. Oo, nagtubod man, pero hindi mapuslan daw tsokolate na naman. Doa pila kadlaw ning bakulod ni ma-produce na ning tsokolate mo. Sige, ginapaksyonan ta dira ang Prime Water Basiwa sa Gardenville kuno way to gatupod masyado nagtubod gin man pero kolor tsokolate pa. Oo, painitin na lang naman para magporma sa tsokolate da kag ibaligya. May gabi lang kay Madam Ida Rio Sura. Hambal niya, kadamo sang gusto magpabakuna galing wala sang bakuna. Ang iba nagapanglalat-as nga mabakunahan sa iban nga banwa ay pwede lang nagaliman mo. Actually, pagbakuna, bisan diin ka lang pwede ka kapabakuna. No? Kung bakulod ka, kadto katos dun Salvador, may ara gani former elected officials gani action na hen sa bakulod nga Talisay gani nagpabakuna. Wala di siya nagpabakuna and una sa tanan against the world siya sang nagapungko subong nga administrasyon didto siya pabakuna sa iban nga banwag syudad. Grabe yang kung isa na politika bla pating bakunahay nga para nas kaugalingon ta kag para sa publiko. Bangod nga may ara sang initanay sa politika, do hindi ka mabakunahan mo. O, gapangita ka ideya kung di ka magpabakuna. Ay, pwerte. Sige, ang ining bahin sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, dulong sa aton sang Zant.
Action Firing Line. Balik kita dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyong mabatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Sige, maing gabi lang, Tamyaw man, taga-Pandanon, Mama, Nita, Joy, Manman, Baby, salamat, gid ka pamati, gid ka gabi. Sige. Ang iban nga may kumatamyaw sa mga gabi, pasensya gid mga kaksyon. May nakita sang igo pangaurasa. Ini, Saxon Brian Borden, nagapasalamat gid, maglibati tabuas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.